Kag sa number 1, kakulang sa mga classroom sa mga eskwelahan nga ginagamit evacuation center sa Banwas ang La Castellana, isa sa dako nga pagpanghangkat nga ginaatubang karon sa Department of Education sa pagbukas sang klase. Ang La Castellana Elementary School, Dona Felix Robles Elementary School kag La Castellana National High School sunod sa DepEd Negros Occidental sa karon ang padayon nga ginagamit bilang evacuation center. Kuni base sa pagsulundan suno kay Ian Arnold Arnaiz ang spokesperson, 15 dias lang dapat ang kalawigon sa paggamit sa eskwelahan bilang evacuation center bangod katungdanan na sang LGU kung maglawig pa diri ang pagpangita sang lain nga lugar. Pero bangod sang humanitarian consideration kag pending man sang desisyon sang LGU sa iya sini nga relocation plan, may mga laban nga ipatuman sa natungdan nga mga eskwelahan ang shifting. Rason nga limitado kung once a week lang ang meeting sa mga classroom kag magagamit sang alternative mode of learning. Patag ni Arnaiz sa mga eskwelahan nga nagaserbe nga evacuation center, may mga classrooms pa man nga ginagamit para klasehan, pero ini ang kulang gid. Makabulig man sadto ang mga canopy tents pero hindi conducive sa pagtuon o kung may kabudlayan. Wala labot nga gamay, mainit kag hindi malikawan kung may pagtapok sang yabok. Sa nagligan nga school year, may 8,923 ka learners ang na-enroll sa 3 ka mga eskwelahan. Ginsiling ni Office of the Civil Defense NIR Director nga ang La Castellana ang may request nga 30 ka units ang canopy nga magaserbe nga alternative learning space. Nagligan kag amo man Japon ang mga matabo, may mga classrooms nga sila nga spare nga ginalat ya for classes. However, hindi nga mga classrooms hindi siya enough to accommodate ang mga host, ang mga estudyante sang host school, sang evacuation center mismo nga mga enrolled dita kag ang mga evacuees nga mga halin sa iba niya eskwelahan. So hindi nila ma-accommodate na. So ang ginubra nila scheduling nila sila, may shifting sila on the use of the classrooms. So that is the reason why nga in a week, once a week lang per grade level na gamitin. All the rest, distance learning or through modules na. Which is not enough para masigurado ang learning sang bata.